Napasa gihapon sa 14,178 ka mga hulot klasihan o kan classroom ang Western Visayas sa datos ng Department of Education o kan DepEd Region 6. Suro pa kay Dr. Ramiro Oitico, ang Regional Director sang DepEd 6. Iyagin pahayag nga may pila ka mga hearing na tuhoy sa kinahanglanon nga budget kag pila ka mga sirkumstansya nga may problema sa area o kon patindugan nga duta. Sa nasambit ka numero, nagapanguna ang Schools Division Office sa kon SDO Negros Occidental kung sariin yara pa sa 7,837 ang kinahanglanon kag nagapangaduwa naman ang SDO Iloilo nga yara sa 1,600 pa kahulot klasihan ang kulang. Nahibaluan niya sa bugos nga Western Visayas mayara sang 62,263 ka instructional classrooms. Yari ang kabahin sang pahayag ni Dr. Oitico. Kung ang tanong kulang pa ba, kulang na kulang pa talaga. And every budget hearing sa Congress, sa Senate, nag-attend man ako. And then walang katapusan yan, tinitingnan ng ating education support services, ang ating mga superintendents, tinitingnan yung inventory ng mga school buildings natin. May ano man tayo niyan, may repository tayo sa data. So ang mangyayari yan, sinasabit yan lahat, or online man yan, makikita yan, it's an inventory. Report nagikan sa Iloilo City, ini si K5, Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.